sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor ang pagbalansi. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw ago mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Dagkaroon pagsugod sa aton pagtuong nga sagwiranon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Ba? Anong ginabuhat mo dira sa sulod sang krong nga salsalon? Gindakop ka bala ni Choy Pedro? Nagapalang lisik ang iyang mata sa kakig, oh. Nagapala mula ini. Tason nagalaway pa siya, oh. Hindi ka magkahadlok, ah. Hindi ta kaya pag ano, na? Trapuan ko nga akong bibig sa pako sa kamisita ko, ah. Madali lang, ha? Kaya buksan kong krong ngayon eh. Ara na. Nabuksan ko ng krong. Hala. Ginatulok lang niya ako. Daw ginapanilaga niya ako. Ang isa niya katilo. Ginamboy niya sa akong kamot. Ikaw ba lang madugay na nga ginabantayan ni Choy Pedro?
Ang mayo pa. Maglakad ka na. Ay basi kung nagapapauli na si Choy, halin sa namat dyan. Hala. Wala siya gihapon naglakat oh. Ginatulok lang niya ako. Kag daw kahalangpon sang iya panulok sa akon. Ba? Hala. Gindilapan niya nga akon kamot. Ato na siya. Nagalin na siya. Hala. Ano pala ako makakita sang ido nga. Wala sang ikog ba? Ato na siya. Nadula na siya. Nagsulod siya sa kakahuyan. Gago! Ba? Choy? Yagin buhat mo ato. Ha? Naluoy lang ko sa iya, Choy. Wala kasing pulos nga klase sang lalaki. Nakaibalo ka bala? Nga pila ka bulan ko na nga ginatinguhaan nga badakpan ang aswang ato. Tapos ginbuyan mo lang? Aswang, Choy? Ha? Aswang ato. Apang nakapalagyo siya tungod sa kagago mo. Ako'y, Choy! Choy, hindi ako pagkastiguas ang baston mo. Tama na, Choy! Kanami sa imo lupugon nga gago ka. Choy, hindi! Animal ka. Choy! Insakto na, Choy! Maluoy ka man sa ako, ay! Sugod sa ginbilin ka sa akon sa mga ginikanan mo. Pulos di malas na lang ang nag-aabot sa kabuhi ko. Choy? Pila ka orasyon ang ginhimo ko sa amo nga kurong. Kag pila ka manok ang ginihaw ko. Agud lang nga ipaon. Apang nangin wala sang pulos tungod sa imo. Basi gani ko nagakadto diri ang aswang ato. Agud ka kaunon ka. Apang ginbuyan mo pa. Ginbuyan mo pa. Hindi, Choy! Agoy! Hala! Magsulod ka sa kwarto mo. Kag hindi ka magkaon sa panyapon. Amoy na ang silot ko sa imo! Are na ako dire sa hulot na ginatiniran ko. Duta ang salog. Ganit nagalunang ini kung mag-ulan. Nga akong ginahigdaan. Amo ang papag na ginapinan sang karton. Kagang akong habol. Manipis. Kag hindi makalambot sa akong ganitil. Kani kinahanglan ko pa nga magbarikutot. Piliton ko na lang nga makatulog Para nga hindi ko na mabatyagan ng kasakit sang lawas ko. Tugas ang pagganot ni Choy Pedro sang baston sa akon. Madulong pang palibot. Gabi pagali ini. Apang nakabugtaw na ako. Kaya nagasakit ang tiyan ko sa kagutom.
Nadumduman ko naman ang mga ginikanan ko. Kang nagabalik-balik sa kaisipan ko, ang ginpangako nila sa akon sadto. Nay, saan ka mo makadto ni tatay? May kadtuan lang kami, anak. Apang mabalik man kami. Ti, paano na lang ako? Ibilin gali ninyo ako dire? Si Choy mo, Pedro, na lang anay ang matipan sa imo. Samtang wala pa kami ni nanay mo. Kim, anak, hindi ka maghibi. Pangako, mabalik man kami dayon. Nalunod ang barko nga ginsakyan nila. Kag wala sang bisan isa ka pasahero ang naluwas. Ginaubo ako sang katugnaw ba? Ba? Nakabati ako sang kula sa pertahan. Joy? Ikaw balay na, Joy? Ba? Wala sang may nagasabat? Sino na da? Wala siyang may nagasabat? Ba? Ingos ang ido? Siya balay na? Kadulong diri sa kwarto ko. Hindi ako makakita sang mayo. Hindi man ako makabangon. Nagapalanakit ang lawas ko. Kagdula pa ako sang kusog. Ba? Daw dira nagalin sa akong tiilan ng tingog. Maliso abi ako. Ba? Ido? Ang dako nga ido? Nagapungko sa tiilan sa akong katre? Uy, paano ka nakasulot diri? Ba? May kasanag ka nagalusot sa dingding nga kawayan? Hala, may buho. Ginbuhan mong idalom sang dingding? Kaalam gali sa imo ba? Kari ka, magpanapit ka sa akon. Hari na siya sa akon tupado. Ikapong kong lawas niya. Nga nagbalik ka? Nabala ka kabala sa akon? Ba? Nagaingos naman siya, oh. Oh? Hala? May ginkuha siya sa papag? Nagaingos siya kag may ginbutang siya, oh. May ginbutang siya sa akon tupad. Ano ba lang? Hala? Isa ka bilog nga manok? Luto na ini kag mainit pa. Sa diin mo niging kuha. Nang kay balo ka bala nga malain ang magpanguwa. Nag-ingos naman siya. Pero kanugon man kung disairihan kong grasya. Ba, kamot pangadaan sining inasal nga manok. Sige ah. Duwa kita makaon siniya. Kag pagkatapos, mabalik ako sa pagtulog. Kay gabi pa ini katama. Ang ido.
Diri man siya nagigda sa tupad ko, diri sa papag ho. Kag mabatyagan kong kainit sang lawas niya. Kag wala na ako ginatugnawan. Nadumduman ko naman ang ginabuhat ni nanay sa akon sadto. Kung ginapatulog niya ako. Ginapulas niya sang mahinay ang agtang ko. Natuyo na ako. Mabalik ako sa pagtulog. Ba? Aga na gali? Hala? Wala na diring ido sa tupad ko. Naglakat siya nga wala ko nabatyagan. Medyo nagmagaan ang lawas ko. Mabangon ako. Tabunan kong ginkot-kot niya nga buho. Para nga hindi makita ni Choy Pedro. Dason mahimos ako May klase pa nga daan ako. Kim? Ba? Ikaw si Kim, hindi ba na? Ako matuod. Ikaw sino ka? Ako si Dalton basketball player ako. Varsity ako diri sa eskwelahan. Gusto kong tani nga makigabyan sa imo, pwede? Ate oo Siling nila varsity ka man? Nga naguntat ka Nagmasakit abi ako mo. Mo bala? Kanugo no? Siling nila tanda ako na mag 3 points? Gusto ko tani magpatudlo sa imo? Sorry gin, migas, sorry gin. Hindi mayo pamatya ko Kanugon ba no? May pamaduhan na lang takao na. Dali dito sa kanti, no? Sige na. Akong bahala. Akong taya. Abi mo, dugay na ko tani gusto nga magpalapit si mo. Ugaling, hindi ko ikaw permi mabtan. Nagapuli ka man dayon mo. Ginabuligan ko bing tiyo ko sa balay. Ay, gusto. Ang tiyo mo. Amo nang sikat nga albularyo, hindi bala? Ang ngalan niya si Choy Pedro? Oo. Bati ko gani, nagakadto pang taga-syudad sa inyo? Para nga magpabulong. Amo matuod? Hindi ba lang balay ninyo dito sa ibabaw sang bungyod? Oo. Kalayo man sa balay ninyo sa Banwa ba? Dito lang ako nakistar sa akong tiyo Siyang napatay ang mga ginikanan ko sa trahedya. Trahedya? Atong nalunod nga barko? Gusto ka matuod, Mig? Nabatian ko matodi na sining karon lang. Sang nagsaylo kami diri. Ang bot mo silingon? Hindi ka mo taga diri? Doa pa lang kami katuig diri, upod sa pamilya ko. Permi kami abi nagkasaylo-saylo sang ilistaran mo. Pero subong siguro ya,
Basig magdugay kami dire. Kaya ka namis ng duog ngayon ni. Magabian sa Dagrinyos pagkamati ang magabatahong magsukon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang 11 minutos ang nabilin kag magadangat kita sa tag nga alas 11 yari na ang flash report upod sa kay Bumbo Grace Lynn Lubaton. Sa piya kalinya Bumbo Grace, please come in. Bombo Dan, mga kabombo, may isa na naman ka enkwentro ang nagluntad sa kagina sa mga alas 5:30 sa kagahon sa may barangay Santol sa Banwa sang Binalbagan sa tunga ini sang 62nd Infantry Battalion kag sa mga Communist NPA terrorist sa area Bombodandra sa may barangay Santol sa Dugangan tani karon ang pila ka mga detalye sa ining nagluntad nga engkwentro kay asa subong wala pagid sang ideya no kung era sang body count o kung mga armas pangluthang o kung mga gamit sang ining mga NPA nga ginalaot subong sa aton nga mga kasundaluhan sa area sang barangay Santos. So, ini nga information nagikan sa head sang Binalbagan Municipal Police Station nga si Police Major Randy Babor Bombodan. Okay. Bombodan, pila pa ka mga updates aton sini nga mahatag karon sa pila ka mga public affairs no naton sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Grace nabaton para sa Bombo Flash Report sa number 1 most trusted region that's the country Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo Flash Report! Inyo na batian mga kiberan ang flash report. Salamat gid Bombo Grace Lynn Lubaton ang dugang nga mga detalye sini karon dugay-dugay sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Balik kita sa aton matahom nga drama. Per Fiber.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa Number 1! Fast Paradyo Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makamata sa magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kung diin man ako makaabot, kung diin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Maayong adlaw naman mga palangga namon nga tagpalamati. Sa adlaw nga ini, isa naman kasulat ang aton basahon. Ang aton pagpadala, nagapatawag lang sa ngalan Thelma sang Bacolod City. May nobyo siya sadto nga tawgo lang naton kay Rafi. Ikatatlo niya nga nobyo si Rafi. Mabuot ini. Kag pinakamapinalanggaon nga sa isang lalaki nga nag-abot sa kabuhi niya. Gani pa gusto ini sa inyata nga ginabuhat. Apang sang ulihi, nakaangkon sila sa problema nga duha. Diri sini nga bahin, magasugod ang kasaysayan ni Thelma, nga iyagin pasakop, kagaton man hatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Nagapabilin nga handurawan. As my life goes on, I know I will love someone. Bota! Ginakulit gina ko ni Rafi. Kay na pa siya nag-text sa akon. Apang wala gid ko naka-reply sa iya, kay wala man ko sang load. Ay, miari ko. Ang aling cell ko, gamita. Mag-text ka sa iya kung wala ka na sang load.
Sang sa magkumod ka lang da. Ari na! Nagtawagin siya, oh. Hello? Ga? Wala ka nag-reply sa ako now? Kakwan. Naubos na ang load ko, eh. Sorry, gid ga, ha? Tingala ko man kay. Ay, hindi ka magkabalaga. Baklanta ka. Basi kung ma-short ka sa allowance mo. Okay lang. Ulat ka lang sa makadali, ha? Kaya isend ko sa imong number ko sa card. Okay? Salamat, gida. Basta ikaw, ga. Sige. Bye. Bye. Maayo ka pa. May nagalibre sa imo sang load. Pero may lang gani ako short sa budget mo. Nahuya naman gani ako nga magpalibre kay Rafi. Pero ginatanyag niya, eh. Hindi, batunon ko, eh. Maswerte ka gadya kay Rafi, day. Salamat sa ludo. Welcome. Basta para sa imo. Bahala na kung maubos ang kwarta ko. Sobra ka naman. Binli man ang kaugalingon mo. Nag-abot abing kwarta nga padala ni Papa sa akon, eh. Gusto ta kagani nga i-blow out, eh. Sa diin mo ko i-blow out, how? Ikaw ang bahala kung di nang gusto mo. First time ko ba lang makasulod sa restaurant niya, ini? Amo man gani ako, eh. Tama, gali ka mahal sa mga pagkaon, dire. Okay lang. May budget man ako, dire. Sige na. Magpili ka na sang luyag mo. Okay lang sa imo? Pasi ko mabugat sa bulsa mo, ha? Talagsagin lang ni. Kung sa bagay. Bago naman ang blouse, taba? Hatag ini ni Rafi, ah. Nakita ko nun niya ini sa butik nga nalabayan niya. Kag daw na namian siya. Ganigin bakal niya para sa akon. Grabe, ginang pagpalangga ni Rafi sa imo yan, no? Pero ako, bisan isa, wala gid ako sang hinatagan sa iya. Ha? Wala gid? Isa na kamo katuig nga duha. Araw-araw na. Tuo daw. Ano man nabing ibakal kung inugatag ko sa iya man. Siya pag gusto siya, kay abroad ang papa niya. Nagapautang sa mga t-shirts ang tita ko. Pwede ka makautang sa iya, eh, para kay Rafi. Sige. Ara man lang gali. Sa akong gid ni? Salamat gid ka. Welcome ka. Nanamian ka man sang color. Ay, oo, eh. Nanamian gid ako. Amo lang inang mahatag ko sa imo, ha? Abi mo ka, dakon ani nga butang para sa akon. Halin nga daan sa imo, eh. Suksukon mo gid na kun mag-date ta nga duwa, ha? Ay, oo, ah. Bisan subong dayon, suksukon ko kung gusto mo.
May kantuan ka, Selma? Oo, ma. May date kami ni Rafi. Nga amo gid ina nga blouse ang ginasuksok mo man. Dumaawas ng dughan mo. Wa kayo. Abi ilisi ina didto. Ano na lang ihambal sang nobyo mo sina? Ma, okay lang ini kay Rafi, no? Wala iya si Rabi nagapahilabot kung anong luyag ko. Selma, hindi sa tanan nga tion kay ginapagustuhan ka lang ni Rafi. Mahimo mo ng tanan nga gusto mo. Abi, disiplinaha man ang kaugalingon mo. Nakabati ka? Wala matuod nagapakita sa akon sang disgusto si Rafi. Apang si mama ko. Amo naman ang nagasaway sa akon. Daw so wala lang ini sa akon. Tungod okay lang man ini tanan kay Rafi. Pero paano kung isa ka bes? Paano kung magbago ang iya pagtamod sa akon? Do, halusun ka na makaubos ng burger mo, ha? Ano, abi kay ikatatlo kung na ining hamburger mo. Medyo busog na gani ako eh. Kaon maayo, ah. Paborito mo man balay na? Orderan ta kaliwat sang aliste? Sige. Obos na abing padalon dun ko eh. Kalabas ang pila ba? Kadugay kay Rafi. Nauhaw na ko, pro. Customer? Ari ka gali dire? Ba? Jojo? Ikaw gali? Baw, mayong pulo pamahaw mo dire. Sinupod mo? Si Rafi? Oo, Kas. Kagato pa siya nagapila sa counter. Kas, pamawi ko na biyo. Birthday ko bala subong. Lipat ka na, oh. Ay, oo gali, no? Dali lang gidyo ha. Sino galing upod mo nagkadto diri? Mga barkada ko. At ito sa sapya kalamisaw. Mabakal tani kami sang large french fries. Tungaulan na mo nga tatlo kay wala kami kwarta. Ay, dali lang Kikadtuan ko si Rafi. Sa imo? Oo. Birthday man na ni Jojo. I-treat na lang natin siya. Pati mga barkada niya. Sigurado ka nga kaya mo? Akong bahala, okay? Sige. Thank you, gid ka ha. Ginpaayawan mo naman gali si Rafi? Maayo lang to kung may kwarta siya. Siling niya, okay lang kuno sa iya.
Talagsama lang sa kuno nagatreat sa pakaisa ko. Pero may mga upod pa nga barkada. Wow, si Jojo ni bala mo, may pagkakabalan man. Do ako yung nahuya kay Rafi. Abi niya sinakaron kon, nagapagaga ka lang. Kay okay lang gihapon sa iya. Hindi ka pa sinama? Hindi dalok ang nobyo ko? Hindi siya matuod dalok. Pero wala ka makasiguro kung preparado man siya permi sa galastuho niya. Ga, nano ka? Kay po sa imo haw? Ha? Ba, wala Nagakaurungan ka naman. Na ano ka man? Abi, sugiri bala ako. Okay lang ako, ga. Ano nga okay man? Kaina ko panapyaran. Nga daw kalayo gid siya panulok mo. Wanabi, may nadumduman lang ako. Ote, hindi mo gid kuya pagsugiran? Never mind na lang, ga. Ano nga never mind man? Wala ka gid balaga panugid sa akon kung anong problema mo. Sa ano ko naya karon may balaan kung may ginabatsyag ka? Wala ganis ang problema. Mamilit ka, gid? Hindi ka gid manugid sa akon? Oh, sa din ka makadtog, ha? Nga nagtindog ka. Mapauli na lang ko Dira ka na. Baw, wala gid niya ako ginhawiran. Ginpabayan lang niya ako. Bahala ka sa kabuhi mo. Si Rafi? Suya ay kami nga duwa subong. Tingala ako man. Nga daw may nagagamugit sa pinsar niya. Nga nagsuyay ka mo haw. Nanghulam sa sakot sang kwarta. Tapos, gintuganan lang niya ako nga bayaran. Pag-abot sang padala sang papa niya. Ti wala pagyapon. Amo bala? Nagasto ko nun niya ang ginaipit-ipit niya nga kwarta. Nagastuhan ko nun siya sa gin-blowout niyang imo pa kaisa. Kaya ang barkada niya sini. Kita mo gid lang. Okay lang siya kuno. Gali kay wala na siya sang kwarta. Sa iban pa nga tao siya manugid kung anong problema niya. Tapos naman to, ga. Ano pa ang gusto mo, ha? Hindi ko bala mahangpan kung maakig ako sa imo o kung maluoy ako sa imo, Rafi. Nagahipos-hipos ka lang. May problema ka na gali. Hindi abi ako gusto nga magproblema ka, ga. Para ano nga nobya mo ako? Do ginapagwa mo lang yung galastuhan mo pa ako? Tanan nga gusto ko, okay lang sa imo. Wala mo gid ako yung ginasaway. Kung bala, husto man ang ginabuhat ko o kung hindi. Hindi abi ako gusto nga makig ka sa akon eh. O kung hatagan kasing kalain sa buot. Kung magdroga gali ako, pabayan mo lang ako. Palangga mo tuod ako, Rafi. Apang wala mo ako ginaprotektahan. Wala mo ako ginasaway. Ano na lang ang mangin puturo ko sa imo man? Da wala ka lang gihapon sang pakialam sa akon. Ginakasubo ko. Hindi ko na matolerar ang butang nga ini, Rafi. Mayo pa siguro. Call off na lang anay kita.
ginpakita ni Rafi nga ginarespeto niya ang akong desisyon. Apang luyag ko gid kuntani nga magpakitluoy siya sa akon nga hindi kami mag-break na duha. Apang wala niya ginhimo. Gani nga wala na kami subong. Gani nagapabili na lang nga handurawan para sa ako ng amon relasyon. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just kiss broken heart goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni Thelma, nga iya ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Nagapabilin nga handurawan. Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan
man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salug separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bongo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, ngaging kalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Nando, sang kahapon. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Nando sang kahapon. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Malayo pang banwa nga akong ginalinan. Dito nahamtang ang kastilyo sa Lamangka. Amo atong akong nangin puluyan sa tuman kalawig na nga panahon. Apang ginbayahan ko ato sa makilala ko si Sarah. O, malapit na lang magkaagahon. Kinahanglan makahalin ako dire. Kinahanglan makabalik na ako sa kong tululugan. Mabalik ako sa idalom. Ari ang ako nalagyan. Isa ka jutay nga portahan. Hindi ini may balang nga portahan. Bangod pariyo lang ini sa pintas ng kusina. Buksan ko. Nagbukas. Kag makita ang isa ka hagdanan pakato sa idalom. Dira ako magi. Ari na ako. Nakita ko na ang mga lulubngan sa idalom sa akong mansyon. Sang una, simbahan ini. Kagang nalubong diri, amo ang mga pari kag mga obispo. Ako lang ang nakasimpon sa ila nga alagad sang demonyo. Amo ini nga akong hiligdaan kada gabi.
isa ka dako nga lungon. Matulog ako diri. Kag sirom na akong magbugtaw ako. Kag mamata naman ako pag-abot sang kadulom. Buksan ko ang akong niligtaan. Karon, mahigda na ako. Natuyo na gid ako. Nakaibala ako. Nga malapit na lang magsanag. Kagang kasanag, nagapaluya sa akon. Gani kinanglan niya magtulog ako. Sister Eden? Ano ina, Sister Illuminata? Ano kadako ang nasunog sa balay alaypan? Katunga kuno ang nasunog. Kag amo man ang tululugan sa mga bata. Ang mga bata, diin sila? Ang iban nga mga bata, nga nakaangkon sang medyo grabe nga paso, ato pa sila sa ospital. Ang iban, ari diri. Diri sila gintipon sa isa ka hulot. Hasta nga makaayong nasunog nga hulot. Oh, ambot. Ambot ko nga Wait, nga sister, may problema bala? Ambot gani. Sister Eden, may ginapanumdum ako. Apang hindi ako makahibalo kung ano. Wala pala sang bata nga nabilin? Nga wala matabangi? Tanan sila. Accounted na sister. Ang iban, ato sa ospital. Gani, wala ka na sang dapat nga paligban, sister. Maayo kon amo. Pero may nagasulod sa akon kaisipan. Apang ambot. Hindi ako makadumdum. Ikaw, may nadumduman ka ba lang iban, Sister Eden? Wala. Wala, Sister Illuminata. Wala ako sa nadumduman na bisan ano. Oh, natingala gid ako. Apang may aragid. May aragid nga natabo. Apang hindi ako makadumdum kon ano. Hindi gid. Adlaw na gali. May adlaw na nga nagalusot sa bintana. Apang, diin ako. Hindi amo ining akong hulot sa balay alaypan. Mabangon ako. Ba? Wala ako sang bayo. Hapon lang nagatabon sa akong nga lawas. Anong natabo?
Natulugan ako. Apang, kagamos ang akon nga damgo. Nagdamgo ako sang kalayo. Nasunog ang balay alaypan. Kag nabatyagan kong kainit. Ang pagsingkitan sa mga bata. Kag natumtuman ko. Nagpanawag ako kay Gabriel. Kag amula atong natumtuman ko. Nadula dayon ang akon nga panulok. Kag subong. Ari na ako sa balay nga ini. Kay sinong balay nga ini? Dili bala ako gindala ni Gabriel? Ay, katahom sini nga balay. Kag may mga bulak sa tanan nga higad nga nabutang sa dako nga florera. To sa palasyo ini. Ay, itapis ko ng habol niya ini. Pangitaon kong akon nga panapton. Ba? May nakita ako nga dako kaayong aparador. Buksan ko ina. Are. Kadako nga pagka-aparador. Kag puno sang bisti. Hala? Kasino ini? Sari-sari nga mga bayo. Nahangir. Kag sari-sari nga gamit sa babayi. Ano pala natabo? Nga ari ini diri. Ginhatag bala ini ni Gabriel para sa akon? Anika, mangita ako sa masuksok ko diri. Bayo. Isa ka matahom nga bayo ini. Simple lang. Apang ang yatela. Mahumo ka seda. Nga napunihan sang lis ang pako kag liog. Wow! Nasa prinsesa ako. Kagara, may nakita ako nga tsinelas. Napunihan ini sa magagmay nga diamante. Diamante kid bala ini? Amo pala ako makagamit sa amo sini nga gamit. Pamatyag ko. Doon sa bailerina gid ako. Nga nakalakat ako. Anong natabo? Nakalakat ako? Gabriel! Gabriel! Diin ka! Wala siya. Maging katuan pala siya. Apang, akon pala initanan. O kung nagadamgula ako. Pangitaan ko siya sa bugos nga balay. Ara, masulod ako dira. Ba, kusina ina. Wow! Katahom sang kusina nga ini. Nagabadlak ang mga gamit. Marmol ang salog. Pati ang mga counter. Kag sa lamesa. May bulak na matahom kaayo. Anika. Nga hindi ako magluto. Magkahibalo man ako magluto. Gintudluan ako eh. Ba? Sinong nagtudlo sa akon?
Hindi ako makadumdum. Pero, nagabatyag ako sang kagutom. Gani maluto ako sang bisan ano nga makita ko diri. Ari, buksan kong ref nga ini. Ba? Puno sa mga pagkaon? Wow! Kadamo! Ba, may nakita ako nga itlog kag butter. Ara sa istante. Lutuon ko, ina. Maluto ako sa scrambled eggs. Nakaluto na ako. Karon, pangitaon ko si Gabriel. Nga nagkalin siya nga wala magpaalam sa akon. Nga wala si Gabriel. Apang nakahibala ako nga mabalik siya. Madama ako sa nakita nga libro nga nabutang sa mga estante. Mahimo ako nga makabasa dira para nga malingaw kong kaugalingon ko. Pagkapaayaw ko sang basa diri hasta saan-o nga luyag ko. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan Lando sang kahapon. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Nagbabalik ang event na malaki ang tulong sa panahon na may iba't ibang pangangailangan ng dugo. Tugong Bombo 2023. Tugong Bombo! Sa November 18, ngayong taon, simultaneously in 24 key cities nationwide. Pwede kayong makatulong sa pamamagitan ng pag-donate ng dugo para sa nangangailangan. Nananawagan kami sa mga individual at mga organisasyon na magpalista na sa pinakamalapit na Bombo Radio o Star FM station. Tugong Bombo 2023. Tugong Bombo! Mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo!
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calcium,